Sa Good Vibes, litrato sang ido nga wala nagahalin sa haya sang pulis nga napatay sa sunog ang nangin viral. Ang istorya sa likod sang sininga litrato sa report ni Romeo Subaldo. Nakahaf masasubong ang Philippine flag sa police station sa Silay City sa pag-upod sa mugos nga puwersa sa Silay PNP sa kalisod sa kamatayon ni Police Corporal Jobert Jasanta. Napatay siya matapos matrap sa balay sa iyang ginikanan nga nasunog sa Talisay City sa Christmas Day. Domingo sa gabi, ginhaya siya sa Silay PNP. Kag sa sininga mga litrato nga kuha sang Silay PNP, makitaan nga pati ang ini nga ido nagaupod man sa kalisod sang pamilya sa napatay nga pulis. Wala siya nagahalin sa kilid sang lungon ni Corporal Jasanta. Kaina, yara na siya sa idalom sa sininga salakyan nagapasilong. Pero sa gintawag na, dugay na siya, ma'am? Oo, dugay na siya. Nilig sa panggaya. Tanan niya nga mga tropa, ginanggaan niya. Ahay. istorya sa mga staff ng Silay PNP, ginhingadlan sa nila nga si Strong, amigo niya ang tanan nga mga tropa. May playmate man siya nga isa pagid ka Aspin. Yara na sila nagaista sa compound sang Silay PNP. Isa man kuno ka pulis ang nakadala diri sa iya kag ila na nga gin sa pupo. Mahilig siya magpalapit kag magpaangga sa halos tanan nga mga naga-duty sa compound. Kung ma-assign sa gate si Corporal Jasanta, dito man siya nagatiner upod sa pulis. Suno sa iban nga mga tropa, amiguhay gid sila sa napatay nga pulis nga masami nagapakaon man sa iya. Sa bilog nga haya sang pulis sa ilang station, wala man siya nagahalin sa kilid sang lungon. Ginaya, ma'am? One day lang bala mo, one night. Sa bilog nga, ano di haya, sige man sa tabi, doon sa kahalin. Ara na siya. Gusto pa lagi siya. Ara lang siya sa trabaho. Ang makita mo, gid nga kasubuan man sa bala. Kaya na yung tao, pwede mga termi sa Sentinel Guard mo. Sa gate, Sa gate. bantay man sa pod. Iguhay gid sila. Gani, wala na sila natingala kun nga bisan pa sunog ang lawas ang pulis. Kilala niya sa gihapon ini kag nagpakita man siya sang iya nga simpatya.